Balik na rin sa pagpangalagad sang RMN Sunday Special, mga kasamang oras, alas 8.35. Sa gihapon upo ninyo, Radyo Man Maggie Arasuelo Malariado. Radyo Man Joylene Tamayo para Onda. At this time, Radyo Man Joylene, magkaupod na naton ang isa sa mga awardees. Hulwaran sa katigulangan o kon Model Senior Citizens of 2022 sa pagpanguna sa opisina ni Dr. Nick Baronda. Ginasuguran ini ni Councilor Love Baronda sang una kaginapadayon subong sang iyang amay. Upod naton subong aga, Radyo Man Joylene. So, upod naton subong ang isa sa huluwaran sang katigulangan. Si nakabaton siya sa exemplary performance in the field of public service. Yari subong si Ma'am Veronica Ortega. Ma'am, welcome sa aton nga programa ni Radyo Man Maggie kag Radyo Man Joylene. Una sa tanan, good morning sa inyong aduwa, Joylene. Radyo Man Joylene and Radyo Man Maggie. Oo. Ito mga gwapa sa mga ako, right and left. Oo, oh, iibaloon nato ni karon ma'am nga ang napilian si Ma'am Veronica, exemplary performance in the field of public service. Pero manunudlo ini siya, Radyo Man Joylene. But before that, ma'am, tell us about your journey, Abby, sa hulwaran sang katigulangan. Paano ikaw na qualify sa sining award? Una sa tanan, nagapasalamat kita ko sa amon barangay captain na siya ang nag-nominate sa akon bilang ma-entrabi sa sininga search. Kag ang ininga search, amo ini nagatag sa akon pinaka-highest kong recognition. Sa edad ko nga 73. Nagapasalamat kita ko kay barangay captain Celia Naba nga gin-recognize gid nila ang akong serbisyo sa amon barangay. Wala na materialize kung hindi sa pag bulig sang mga tao like mga barangay councils. Kag ang duha ka tao gid nga nagbulig ang amon secretary nga si Annalyn Garcia kag ang amon nga administrative officer nga si Lina De Los Reyes. Gapasalamat ko sa ila. Oo. Pero anong may ara kay Ma'am Veronica Ortega, Radyo Man Joylene, nga ang sa kadamuon man sa mga mabakas nga mga senior citizens naton diri sa Iloilo City, nga ikaw gid ang napilian nga awardee sa field sa public service sa Hulwaran sa Katigulangan 2022. Anong may ara kay Ma'am Veronica? Una, ang pagserbisyo ko sa Amon Barangay. Gitagaan ako nila sang Loyalty Award sang 1985. Kag ini bilang barangay advisor. So, bilang advisor, ang mga tanan ng mga organisasyon nagapangayo advice sa akon. Kag hindi lang sa amo ina. Every time nga may mga activities kami like fiesta, I was the one planning for the coronation night, especially sa mga halad sa mga saot. Ako ginanagatudlo sa ila. Kag gina-involve namon from children and then up to seniors. Wow! Oo. And then gusto ko ipabalo sa inyo nga ang amon nga fiesta, may mga motif gini na. Ay, wow! Like Hawaiian night, Arabian night, safari. Ikaw ng brains behind. It's because siguro nga, it's the talent that God gave me. So I shared it. Gina-share ko sa iyo. Yes, sa Barangay Kalaparan, ini siya ma'am, no? Yes. Shout out sa mga taga Barangay Kalaparan, yes. Arini Subong, sa Arevalo. Distrito sa Arevalo, Arini Subong, si Ma'am Veronica Ortega. Pero, hibaloon naton, kiti ang bali ma'am, especially sa mga activities sa barangay, balaan mo ang mga bulutungon sa mga activities sa barangay, Radyo Man Joylene, Ma'am Veronica, mga manunudlo. Sila gini yung permiya kada activities. Ma'am, tell us about your background. Abby, before ka, syempre, nag-focus na sa inyo barangay, ano gidi ang natapusan kag profesyon ni Ma'am Veronica? I graduated Bachelor of Science in Education, major in Physical Education at Central Philippine University. Pag-graduate namon, gin-distribute kami sa Amon Head. So, luckily, gin-assign ako sa
between the two schools, Assumption College and then San Jose College. I prefer San Jose College because it's near sa akon nga boarding house. Okay. Mm-hmm. And then, apat katuig ako na nagtudlo. Kag, I was the PE teacher sang pag 100th year anniversary sang San Jose College. Mm-hmm. And it was a really a great challenge for me. Wow. Imagine, bago ka lang nag-graduate, ang ginano sa imo, a big activity sa San Jose College. Oh, pero oh. Sa mahal nga Diyos, salamat, gid. Naging tagaan, gid ako sang kusog nga naput-up namo ng different activities. Mm-hmm. And then, na mana ko. Mm-hmm. Pag pumana ko, inang, ano ni tawag ah? Nagpahuway. Uh-huh. Isang bana ko, mapahuway lang ko anay. And then, nagbata ako sa ngako nga subang, natubuan ang Assumption College, wala sang PE teacher, kaya nag-resign. Mm-hmm. So, ang miga ko, nanawag sa ako niya, Ver, pwede ka man. pwede ka. Muni kayo yung Assumption, wala yung PE teacher. Uh-oh. So, I grabbed the opportunity. Mm-hmm. Nakatudlo ako to 1 year galing. Kaya nga kung ba, nag-assign sa Pulupandan. So, I have to go with them. With my husband. If you don't mind, anong trabaho sa imong husband? By the way, I'm a widow now. Mm-hmm. Mechanical engineer. Dad, ari ko di subong. May angel, nagali siya mga bantay sa iya all the time. So, ang iya nga trabaho, gina-assign siya sa iba niya lugar. Oh. So, the time na assign siya sa Negros, Pulupandan. Oo, ng total bulk parte sa molasses na kinakuabla sa mga barko sa mga foreign vessels. Oo. So, Then, that time, ma'am, ang imo trabaho na apektuhan man. Oo. Kay, I have to resign sa Assumption. And then, luckily, may bakante sa Pulupandan Community High School. And I was hired. So, dito ko nag-start sa ngakon nga public school training. Pero that time may anak na ikaw wala pa. Sa subang ko. Babae or lalaki mo? Lalaki ni sila tanan. Pinakabilog imo anak? Tatlo. Puro lalaki. Yes, oo. Muna ka si Linila, no? Ay, Abauber, ano na lang na iya kay Kabalo ka mag-makeup? Sino makeup pa, no? Isin ko, mga apo. Okay, so, pila ikaw katuig sa Pulupandan, ma'am, before ka nag-transfer, diri? Hindi pa. Okay. Nang mga nearly 2 years, kinasay naman ang bana ko sa Bicol. Layo naman. Tinag-transfer ka naman sa Bicol. Oo, nag-transfer naman kami. So, dito, apat na may katuig. Ika-fourth year, ginhaya naman ako sang Pasakaw School of Fisheries. Ay, ambot. 15 Diaz lang ako ito nagdudlo. Kag-assign naman din siya sa Iloilo. Inampangan, kabalas ang kapalaran. Tikiran yan, maupudupo man ako eh. Ang ako nga feeling that time, I was happy, I was sad also nga. Ang mga diver ni Sambanahon ko, kag yung mga asawa, close na bala kami? Feeling bala? Abi nyo, nagdulong sila sa Legazpi sa airport. Nagpabili ng buot mo, no? Nabalang close ng tao sa imo, but kinanglan mo naman nga maglakat. Constant adjustment pagin siya sa imo port. Pero ma'am, damo kayo nakatuan nga lugar, ma'am, no? Paano mo ginahandle nga lipas, pila katuig, or binulan lang sa ilo naman ka mo? Damo na bala? It's because siguro nga ang focus ko nga mag-support man sa bana ko. Kay ti budlay kun layo ay mo. Di ba la? Hindi na kita magkuan nga may ara pa ba lang. You know? Wala yan si ma'am nagpati nga mag-work ang LDR. So dapat optanay sila ni sir. Paano nga tuig ka diri nagbalik sa Iloilo for good? 1980. Then, din na ikaw nag-teach, ma'am? 1980, hindi, libre ako, no? 1983, nagbata ako sa akon nga agot. Agot. Oo, sa bunso ko. Tapos, nakabalo si Ma'am Ferrer. I don't know if you know Ma'am Ferrer. Principal man sa City High sa una. Oo. Nabalaan niya nga wala ako gamistra, so... Inkuha niya ikaw. Ako, process sa akong na papers. So pila ka tuig mo teaching ma'am sa
City High? 26 years rather. Wow. Dito ka gidyagali nagdugay. Anong ginatunduan mo, ma'am? Ano mo? PE. PE. Pero before kay Ambal, mo bala ka ina, ma'am, sa nag-teach ikaw sa San Jose, nag-board ikaw, taga-diin ka gidyaw. Tibalan mo nang tikundi sa Kalaparan kami. Mm-hmm. Kalaparan na kami mo. Timoglay para sa akon mag para lapit lang. Lapit lang, okay. Walking distance. Pero diri ka gidya sa Kalaparan. So PE teacher sa City High Rajuman Joylin, and while naga-teach ikaw, active ka gid man niya sa barangay, ma'am? Oo. Amon abla ng partner gi kami ni sa amon barangay captain. Kagdason gusto ko lang ipabalo sa inyo nga ang Kalaparan among ginaiya ang akong ginikanan pioneer gina ang natawag kita nga katigulangan. Dira gina sila nagdalagko, dira na sila na nakakwansang ilang mga trabaho. Try ko tani pa mangkot kay mama nga wala ka nag barangay captain kay close gali sa ni cap. Paiway. Hindi. Oo. Balaan mo ang responsibilidad bala. Budlay ang responsibilidad. Kag kag importante man ang imo nga role, ma'am. Mabuday para sa akon. Maestra kag ano ka. Sa kadamo sa experience nimo sa kabuhi, ma'am, kag sa lugar nga imo ginkadtuan, ano ang mga natun-an mo sa kabuhi nga pwede mo i-share subong sa mga nagapamati sa aton? Una sa tanan kun sa iban ka nga lugar, kinanlan maging mamigahon kag no. Kay sari-sari na sila mo. Especially sa side sa akong bana, mga driver niya, di ang mga asawa, di makadlaw, gig ka mo kay nga, kita nga Ilonggo, kundi magkaon kita, mga tatlo, gina kami, no? Oo. Sa ilaw bala, fiesta na iya. Ay, tuod, ma'am. Masili na siya, ma'am, ano nga, bakit naghanda ka ng mga, ano, ng, madami. Oo, di ba, ma'am, kay may sabaw, kag may mala? Di ba, kag may side dish ka pa. Sila hindi, sa Bicol? Oo. Isa lang giling na niya ang tawag nila nga inabalang daing ang natawag laing. Oo, laing. Nga amo lang na ilaylaya nga kung kakanamit git sila magluto. Tod ba? Doon nag-crave naman ko hawa. Oo. Kakasimple git lang niya. Tapos yung isa pa na notice ko sa mga Bicolano, kung ano kita ka-courteous, kung ano kita ka-religious, sila siguro 3 times. Ay, wow. Really? Yes. Kara kami nali sa sulod sa compound. Masulod din ang mga kabataan ka magbisa. Oh yes, amo nang natun-an ko dito. What else, ma'am? Sa imo pag-travel, sa imo pagtubang sa mga tawo, anong kumbaga natun-an mo kudo dala-dala mo siya sa subong? Since ang akon personalidad ya inang mamigahon gid man kuya mo. Oo. So may ara gid man yada nga daw hindi bala amo. Normal. Hindi amo. Tiyan ako niya wipon niya na imanggahon ko pagid na sa iya. Imanggahon ko pagid na siya ya. Masaulihi siya siguro makapangkot sa iya kung lingon. Ay ginam ko man siya nga ang nami pa siya gapon sa akon man hindi bala. Gani mo sa ila na lang ng dayon. Oo, kanami ka amo nang dapat tularan, Rajuman Joylin. Huluwaran man gid. Huluwaran gid man. Kag isa pa siguro ang mambal ko. Let's be humble. No, let's be humble. Kag ang isa pa gid, let's love ourselves. Kag kung gina pa lang ka tatong kagulingon, makilala tang akong kagulingon, di ba lang? Ma'am, paano mo ginapaintindi sa mga kabataan mo nga ga-transfer kita, ga-sailo sa ilo kita, hindi kita pwede ka tinanong sa isa lang kalugar because sa trabaho sa inyong amay. Daw mo na bala, ay kis, ga-decide kita, ma'am, kagagina pa numdum ta, hindi ka ugalingon ta mo, di ba lang? Mga kabataan ta? Oo. Pero sa akon nga parte, kay gamay pa sila mo. Gagmay pa sila kay nag-transfer kami. O galing, naapektuhan ng akon nga subang, nga instead of grade 2 na siya, grade 1 na siya, ano ko pa sa ihas, ginpa prep. Iti lain gin man niya ang kwan mo, lain gin man ang pagtudlo, bala? Sa facilities, kag sa ano. Ang kaluyan lang ang akon bata, nakapasar sa, after sa ihas,
Iyan pa eskwela ko siya sa Central, yun pa ko sa test sa SPED kang nakapasar siya. Mm-hmm. Okay. Yes, sa nasiling na kagina ni ma'am nga, ba natin nga lang, ganyan, 73 ka na gitman. Kaya saling niya, gasaot pa siya. So, tell us about your, ano naman ma'am, your physical, ano naman, habits. Okay. Siguro nakaedad ako sa 73 because I still dance. Mm-hmm. I do exercise sing, no? Kag kami nga mga olds na no, mga senior, hindi kinanlan nga mag aerobics kita, mag strenuous activities. Let's do stretching lang. Amo lang na ang mano ko kay balaan nyo, ang aton nga mga kaugatan kag aton nga mga tulan lain na. So stretching lang, hindi na tayo magsiling nga mapabalhasig kita. Walking lang. Mm-mm. The secret to staying young. Kay Ma'am Veronica. May nag-comment, rima mo, si Junel Custudio, balis ang teacher ko na si Ma'am Veron, game na game, ginasya sin, very good teacher. Thank you so much. Sa mga teacher bala, abimura dyan man, Joylene, isa sa mga, kun nga nga bisan ari kita iya sa amon nga profesyon, nga nami man magtudlo because ang imuya nga ginpanggas sa imuya nga mga estudyante, that's it will live forever ang ripple effect. Yung Ma'am Veron, no? Hindi ka ginila malimtan. Kung good teacher ka. Yeah. Pero kung hindi, tandaan ka Manila, mami. Oo, di ba, ma'am? I love my students. Kag ang, kumbaga, para sa ako, isa sa mga measurement, kung naghimo kagid man sa imo katungdanan bilang good teacher is ang reaction, kag ang pagtanaw man sa mga estudyante sa imo. Yes, ang pagdumdum nila sa imo. Kag ako, Yagapati, kuya nga, ang learning, damo man ma-learn ang estudyante sa mga theories mo, sa mga gina-share mo, ang related sa topics nyo again discuss every day. Pero ang pagsugilanon nyo bala nga sa mga labay-labay nga mga bagay, matandaan na nila mo. That's true. Like, kung magdudlo ko, may mga adlib ko na, usually, ang love life ko sa ako na ba na mo. Ang inaistorya ko, sadya kayang ang dason nga teacher, nga ano, kasi mga 10 minutes, 15 minutes, late na bataan, mag Mom, please, Mama. Boy, isila ito yung plano. Di, muna bala nga, kinanan, may mga adlib ka nga kung sa kapataan, pero hindi magmonotonous kag boring mga klase. And also, abi mo rin siya, and Ma'am Veron, ang amuni balaan, ga-share ikaw, hindi na para nga pamatay oras lang, actually, maka-learn mo na sila from your experience. Di ba lang? Kay Amon bisang high school, may teacher kami nag-share. Balang, ay, ako niya, bana, yeah, first ko na amigo, napamana ko. Ang mga classmates ko, nag-ahambal nga, ati ko ako, ya, magmigo ko, ya, dapat amo na pamana ko. So, nagana ang teacher mo, ginuluwaran, magin sa imo kabuhi, bala. Ati, maayo ang resulta kay ma'am, siguro, maayo man nga sundon ko. Ang akon, ma'am, balpagid, ang akon bana is my high school sweetheart. Wow! Interesting, magin ako. Kurang student, kapalawig, magiging ko sa istorya, ma'am. Paano, ma'am, nga na halungan ninyo ang inyo relasyon until, kumbaga, subong, o di ba lang, nga daw siya lang, ganyang unod sa imong heart. Anong secret, ma'am, para sa mga nagpamati? Siguro, hindi siya playboy. Family man, good siya, ya. Kaga, hindi mo kung sininga perfect siya, no? Pero, why ko problema siya sila nga ga-inom. Wala bisyo. Oo, wala bisyo. Muna siguro ang mga sikreto. Kaga, ang amon nga love, may foundation. Sinalin kami sa nga, but you know, na-called off kami. For 9 years ang college kami. Na 9 years. Di what happened sa 9 years ka na, ma'am? Nag-marita sa love life to ni ma'am. Sa between mga nagbalaan nyo, nagyambal sa sakos niya nang day hindi lang ko sila niya anay sige pa ma-share sa inyo kay daw hindi ko ka-concentrate sa akon pag eskwela. Engineering ka daan. Siling ko sa iyang, ay, siling ko lang kung wala ka na naluyag sa akon kay damo yung nagapangluyag sa akon. Amo na iya. Na-overthink agad-agad. Pero, tuod din na nga inang studios ginang bana ko kag by the way proud ko sa iya, he graduated sa tutorial sa elementary siya kag sa high school kami amo na nga nag-ano gig ko sa iya kay kaalam bala sa iya ayam gid niya sexiest parts ng lawas ang brain mo kag diin si sir
taga Baluarte. South ah, lapit Baluarte. Lang man. Lapit lang. Ah, oo. Tiga, lako, wala agad man naanan sa LDR. Oo, di pala. Diin si sir nag-eskwela, yung mga sa college. I graduated at San Agustin. Mm. Ah, di lapit lang man. Mm. Ikaw sa CPU, siya sa San Agustin. Mm. My forever. Oo. Imagine, wala. Ako mismo, wala man ko nagunauna nga kami magdayunay mo. Pwede natural, layo ay kami. Mm-hmm. Galing, kaya mo niya tabo. Ang akon nga miga nga sa Assumption, siya nagtudlo. Nagambal siya niya, Ver, nakita ko pala si Juan, si Ramon. Huh? Hindi ko na sa iya. Siko, ato sa Manila. Siyempre, kita ko sa boss, bala siya bantayan. Tapos sa may, bala niyo sa una, ang paradahan na da sa may Guangco. Mm-hmm. Paradahan na da sa Baluarte. Mm-hmm. Mm-hmm. The next day, tuod yun man, ara siya. Ako lang to na ay kalawi gitani mo. Sige. Makabalik ang mga drama sa radyo. Ngayon, ma'am. Ang kasun, ang balay sa akon nga utod, ang yawangan, lapitay, gid sila, pero sabi na bintana ka ni Ramon, diri ang kanay kwan kay up and down ni Ramon, sila yara lower ground lang. Di, siling ni Alma, siling niya, Ber, kaya gapan ligya sa blas ng Wonder Books. Mm-hmm. Siya tawagin na ito blas si Ramon. Siya kaya imo ang komisyon. Teka mo siya ko, ay, nabugay da ah. Nang ko ikaw, tuya imo tawag. Oo. Ikaroon, nang excited man ko. Amo na iya. Tita Juan yung nagtamwa sa bintana. Pwede niya kami yung nakita mo. Nang ko tiara. Siya tawagin na. So pag nagtawag ko, pag dial ko, siya ginagtawa, nagsabat. Pagsabat siya, si ko may speak to Ramon, please. Niya, Ver? Wow! Ayun mo, Ver. Kilala yung panang Ver. Kilala yung, ma'am. Da yun, ano na tabo? Tapos, ang mga tabo, di siling niya, mabakal ko siyang libro, basta kita na ita. Hmm. Amo na ito nag-start. Nakita na kami. Oo. Nangakaw kami sa, upod mo na nga ako niya, Miga, sa nga mag-amisa sa Assumption. Laingin niya, balara siya man, Joylene, kay ma'am Veronica, kung may ara, kaya sa amiga, nga supportive. Oo. Oh, bridge, balara. Da yun, ma'am. Yung gamot to, inang nagkaon kami sa Swan. Mm-hmm. Ang Swan kag Fatima, number one na sila ng mga restaurant sa una, sa simpo namon. Oo. Ti amo to eh, dulong sa boarding house. Mm-hmm. So, pagsaka namon, kapta niya kamot ko. Wow. Nakiling na tayo. Siling niya. Mama, masya ko diliwat ha. Niya sa gaton, takas sa San Jose. Asikot-tikot, okay. Tiyan mo ito nag-start. Pero hindi ka magpati. On the third night, i-approach, ano, mga asawa na siya, kuno niya. Oh, I meant to be. At pila na edad niyo that time, ma'am? I was 25. Siya 26. Mga asawa na siya. Okay. Seryoso na siya. After, muna na ang natabo, after 9 years, ma'am. Kaya ka-fresh pa yan sa, basta mga munablang moment, ka-fresh pa na matigulang, mantagali, ma-fresh man sa Japon niya sa utok natin. Diba? Paghambali sa imong mga asawa na siya. Ay, bawala ako tulog. Wala ako katulog in natural ti kuan na iya mo nang lain na nayang kuan sa kabuhi mo. Mm-hmm. But anyway, naglisensya kami sa kay mama nga kay papa. Mm-hmm. So wala naman sa ano kay klalay naman ang pamilya mo. So amo na to January kami ng kasal. Yeah. Oo, tapos tatlo ang anak mo, anong ila trabaho mo? Ang subang ko Siman. Mm-hmm. Ang kadua aras sa City Hall. Mm-hmm. Ang ikatatlo, may negosyo sa ang matching elect na bala. Ayan, asang ako na bata. So, wala nang gidya si ma'am. Subong ang mga kaapuhan ng imo kalingawan. Oo, muna gani. Hindi lang ko sa public service siya. Kundi ara, pagid sa balaya. Nga servisyo sa mga apo. And I love it. Sa kasakuon, kagdo kadamo sa imo activities, ma'am, kagdo ikaw ang tao nga wala gapay himunong, paano mo ginabalanse ang imo oras? Matudlo ikaw, may tiyempo ko sa pamilya mo, do sa base imo istorya, may tiyempo ko gid sa imo love life, di ba la? Paano mo natanang ginabalanse? Ah, una sa tanan, fortunate ako nga may yaya, si Kwan Mela, si Ron Ron. Mm-hmm. Nga mo nagatatap sa ila kung wala ako. Mm-hmm. Kag fortunate man nga si mamang buhi pa. Mm-hmm. Oo, so, yan mo na, mo ginang napasalamatan ko nga may nagatatap ko sa ila. Napakabot ko na iya, nakapajama na ng kabataan, nakakaon na. Mm-hmm. Mm-hmm. Na nga, siguro, ang akon nga pinsar bala. Okay. Sa anong ma-advise mo sa mga kabataan nga nagapamati isubong
based man sa imo nga mga natun-an sa kabuhi. Mm. Advice sa mga younger generations. Okay, asa mga millennials. Mm. Okay. Asiguro ang kakadula sa buong among kortesiya. Mm-hmm. Na-notice ko. Mm-hmm. Maskin sa jeep lang bala. Mm-hmm. Nung makita nila mga katuglangan, maidug na lang na sa jeep, hindi pa mag-idug. Oo. No? Mm-hmm. Kag ang pag konorasyon bala, magbisa. Oo. Ang bisa. Mm-hmm. Oo. Mm-hmm. Amo ginagin ko sa kabataan, implant ko sa ilang nga amoy na ang nabilin sa mga katigulangan nga eh, sige ho naton. Balikan. Mm, mm-hmm. Balikan. Sa una, kakiskis pa na sila kung sino mga bisita. Mm-hmm. Yaman, hindi na kami magkisa. Kaya muna na, bisa na lang na. Oo. Kag, amo na, ang kortesiya, kag respeto. Kuhanin mo, partner niya, ang kortesiya, kag respeto. Kay, amo na sila, importante. Masin sa apu ko ni nga gamay, nga na-implant ko man na sa iya nga, ang three golden words, please, thank you, and excuse me. Kaya ang muna nga mga words nga importante. Maskin sa mga kwan, sa mga millennials. Yes. Si Ma'am Veronica, mabal natin nga successful, ganyan sa iya, pagpangabuhi. Ma'am, ano para sa imo, ano ang key to success? Well, hindi man perfecto. No? Hindi perfecto. Pero, nag-try kami sang akon nga, ano, nga bana. Nga mangin maayo ang akong kabataan. Ang mula nagaling nga kung sa penimalay, ma-ano mo sila, ma-disiplina. Ang muna tawag nila, bala nga, bata mo sila sa physical, pero sa panghuna-huna. Oo. Pero kinalang i-push lang sa ilang maayo nga pamatasan. Mm-hmm. Ang mula na, oo. Oo. Kung sa mga luto, may mga ingrediente man para nga magnamit ang luto, Radyo Man Joylene. Sa imo, sa bilog mo nga pakabuhi, Ma'am Veronica, sa tanan nga na experience mo, anong mga kumbaga ingredients to life ni mo? Mm-hmm. Oo, nga daw nangin giya, ubay mo man siya sa pagpanglakaton? Oo, nasa tanan ang tawag nga pasensya. Mm-hmm. Oo. Patience, gid, kag ang tawag ba lang, go lang ah. Acceptance. Oo, kaya po sina, hindi man kami yamang garanon, may mga best gidya nga gakawadaan kita. Mm-mm. Pero hindi na rason nga magdula na kita sa paglaon. Mm-mm. It's the hope and prayers. Prayers gid nga si Lord Jawa ginagpabaya mo. O, wala siya katulog. Hindi na siya bungol, hindi na siya bulag. So, if we pray, ipamatian niya kita sina. Sa ato na lang man, ma'am, nga mga kapareha sa imo edad, ano imo nga mapanugyan sa ila? Ano imong mensahe sa ila, ma'am? Sa akon nga mga katulad nga senior citizen, una sa tanan, ang manangambal ko kay ina, love yourself. Mm-hmm. Hindi kita magsiling nga, ay, tigulang na ko, nang hindi ko na ko kasarang. Mm-hmm. Hindi amo na. When you wake up in the morning, pray, little stretching, kaga kon ano lang da nga pagkaon kaon gid no kaga amo na yang mga pagkaon nga kinanlan sa aton lawas hindi pwede kaya amo na silang halit sa aton nga lawas and then kung may ginabatya kita hindi naton pagsikritohon especially sa aton pamilya kaya nga di sila na nang makabulig sa aton kaga kon ano let's say mapadoktor kita follow the doctor. Kinanan baklon gid ang medicine kag i-take gid na ya religiously. Kay ina amo na aton makapalawig sa aton nga kabuhi. Kanami nga ano no? Radyo Man Joylene siguro si Ma'am Veronica gidya ang tanawon mo sa mga estudyante swerte kay may mga role model like her bala. Thank you. Oo. Kag makit-an ta na sa mga comments sa aton Facebook live subong. Kag si Ma'am do matyag ko daw ang iya disposition sa kabuhi ka positibo gidya bala Radyo Man Joylene. Pero Ma'am Veronica bisan ano ta kis a positive may nag-aabot gid mga problema, may pagpanghangkat gid ikaw paano mo na ginap atubang kung may maabot ng mga problema sa inyo kabuhi. Kasi balaan tara dyan, Joylene, hindi laman puro sunshine ang kabuhi. Ah, yes. Like sa akong kabataan, damog siya eksperyensya nga hindi amo. Like nga kasidente sila. Iti mga dalagko na sila mo. Muna bilang nga bata ko sila sa lawas pero sa panguna-una. So may makadobi sa balay nga, si kwanto na ano, wala ko ya dahil nga kwan, wala ko ganerbiyos, hindi na ano-ano. Mm-hmm. Eh, di ba lang ako kung mag-amo ko na ako naman ang ilang natatapon. No? Mm-hmm.
Amo na. So, ang ako na yung pinsar nga ara ang juice nga mabulig. Ang mukin lang na ayang ako niya nga dami pa na. May assurance kaya sa imo pag una-una nga bisan ano pa na masarangan ko na kahit arang Diyos ara ang may nag-aubay sa akon. Amo gido. Amo gid na ya ang ako niya nga kun niya nga kun ara siya. Hindi agi ka pagbabayan. Okay. Finally, Rajuman Joylene and Ma'am Veronica, ang imo mensahe sa pangkabilugan kun may luyag pa ikaw nga pasalamatan angot sa imo pasidungog nga nakuha bilang exemplary performance in the field of public service sa hulwaran sang katigulangan 2022. Una sa tanan ang mahal nga Dios kay nakaabot ni ako nga edad paagi sa iya nga pag abay ubay. Kag salamat gid Lord nga continue ang paghatag mo sa akon sa mayong lawas. Ikaduwa, napasalamatan ko ang nag-organize ni especially Dr. Dick Baronda and Love nga gin-recognize gid nila ang senior citizen. Katlo, ang suportar man ni Congresswoman Jam-Jam Baronda, kag ang supportan man sa aton nga pinalangga ang Mayor Jerry Treñas. Salamat gid sa inyo. May mga luyag katamyawon, ma'am. Oo. ay, ugali. Nang belated the birthday na sa ako ni Lablos kay Bon. Ginatamyaw kong ako nga kabataan. Si Jojo, kag ang iya pamilya. Si Ramram, ang iya pamilya. Kay kung ko ni tanan ko rin ba si Mahurot ang oras. Si Ron Ron ay pamilya. Kag tanan-tanan ko nga mga apo, mga utod ko, mga kinablusan, mga in-laws, mga planga ko nga mga friends and relatives. Oo. Sa mga friends ni Ma'am, dira sa may Kalaparan, sa Baluarte, sa mga co-teachers and friends, sa mga nangin students. Gali, oh, thank you. Nga nag-monitor, kay nag-support sa imo. Proud of you, Ma'am, ambal ni Rosie Crisostomo Romero. Oo, tapos ambal, diri makarelate si Josa Bataklit Celo. Ambal, amugid na guro, iya kung high school boyfriend mo, mapamana mo may everlasting love, good man. Makarelate sila. Oo. Kaya ang love the second time around, bala how? Kaya ang love, bala nga, nagpa-iway, naghulat. Doon, bala, Rajaman Joylene, di bala? Kagsang nagbalik siya, sigurado na siya. Oo. Di bala? Oo nga, oo. Ang actually, ang bala man sa teacher ko sa high school, nga, ako magbalik siya, di kami nagidma na. Oo, di bala? Kaya nagbalik siya, nga sigurado na siya. Kaya hindi siya mabalik, meaning hindi ka mo meant to be. Oo. Wala ka, wala gintugot sa tiniun. Oo. God is good. Yes, ma'am. All the time. All the time. Okay. Nabatian naton si Ma'am Veronica Ortega. Ma'am, maayong aga. Gid kag madamo nga salamat sa imo nga tiyempo nga ginhatag diri sa amon subong sa RMN Sunday and Special. Of course, congratulations, ma'am, sa inyo tanan-tanan. There you have it, mga kasama, si Ma'am Veronica Ortega, exemplary performance in the field of public service, Hulwaran sang Katigulangan 2022, from Barangay Kalaparan, Arevalo, Iloilo City, Bugal sang taga Kalaparan, Arevalo, Rajuman Joylene. Yes. Yes, ang wala na ito nakaupon subong si Sir si Architect Melvin, pero isa sa mga awardee si Architect Melvin at Chanova Latakin, exemplary performance in the field of academe. Nagatudlo sa University of San Agustin kag iban pag inidamo ni sila sa Juman Joylene. 10 ka mo, ma'am. Oo, 10 sila. Anyway, mga kasama, sa aton pagbalik, dugang pagid ng mga tupiko, dirigi lamang sa RMN Sunday Special. Ang oras, tatak alas 9:09. This time check.